dikit nga hampang sa NCAA Season 97 Men's Basketball Tournament, nalutusan sang LPU Pirates ang Arellano Chiefs sa score nga 70-66. Pilaman ka beses nga nag-abanse ang Chiefs humalin sang pagsugod sang hampang. Apang silang naluto sa katapusan ng mga minutos pinaagi sa clutch performance ni Renzo Navarro nga nagtapos nga may 10 points nga iya tanan nahimo sa fourth quarter. Napilian naman nga best player of the game si Enoch Valdez nga nakatigayon sang 17 points kag 5 rebounds. Ang kadalagan sang Pirates ini sa karon ang nagpatas na sa Chiefs sa team standings nga may 2 kadaog kag 5 kapyerde. Sa second game naman, labi pa nga nagbakod ang tsansa nga makasulod sa top 4 sa team standings. Ang CSB-Blazers matapos inyang nagpangibabaw batok sa San Sebastian Golden Stags sa score nga 71-62. Ginkilala naman nga best player of the game si Will Gozum nga nakatigayon sang 18 points, 12 rebounds, kag 4 blocks. Samtang buwas April 23, bantayan ang hampang sa tunga sang league-leading San Beda Red Lions kag Mapua Cardinals sa first game alas 12. Ini ang pagasundan sang pagpakigsumpong sang isa pagid ka league-leading nga Latran Knights batok sa JRU Heavy Bombers sa second games alas 3. Samtang sa Domingo naman, saksiyan ang sambuwa sa tunga sang LPU Pirates kag Perpetual Altos alas 12 kag sang AU Chiefs kag EAC Generals alas 3. Matanaw sang live ang NCAA Men's Basketball Games kada Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado kag Domingo sa GTV. Matanaw man ang mga replay sa mahampang kada Lunes kag Huwebes sumugod alas 3 ng hapon sa GTV sa Gihapon.